Awarding for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Miyerkules na kita, Oktubre 5, tuig 2022. Action Hotline. Yari na kita sa nahauna ng Miyerkules sa ikanapulo nga bulan karon nga tuig, ikalimaman kita nga adlaw no sang Maskara Festival diri sa syudad sang Bacolod. Action Hotline. Kumusta ka mo mga ka-aksyon nga naga-monitor na karon nga agabaw kanasiglang sang aton sini nga paghunos sang inadlaw may ara na gid lamang 81 kadlaw na bilin bag-o mag-abot ang adlaw sang Pasko. 81 days to go before Christmas. Action Hotline. 88 kadlaw naman lang ang nabilin bag-o naton sugalawon ang pagsulod sang tuig 2023. Action Hotline. Musta ka mo masuki namon nga matag paramati sa kanginan nga nagamonitor na diri sa aton sini Wednesday presentation o mga nagamonitor dira sa Isla Sampanay no sa probinsya kag syudad sang Iloilo sa Guimaras area no. Kumusta ka mo dira? Kabay pamayad lang ang inyo sini nga pagbugtaw karon nga aga. Action Hotline. Ang sa area man sang Negros Oriental, bao gobernador nila da nagabalik no ang nagligad nga resulta sang eleksyon tigin bag-o to kay ang result ya nagligad nga May election silang nagligad nga bulan sa Mayo nalutos na mo ang gobernador sa Negros Oriental sos igo kwentahon sang ulihi gin-deklarar bilang nuisance candidate atong iya kasumpong nga nagdaog tining kakita sina nga ay dapat gali dugay na ni na-resolve no kay dugay naman ni nga reklamo si Governor Ruel Digamo no kontraya sa iya kasumpong o kung sa nagpapili nga timakon mo Digamo man siya kuno. Ay purting abilidad yan no. Action Hotline. Tinidto nakitaan nga ginidiyahan galito sang iya kasumpong nga mo nagluto siya sang eleksyon ti sang ulihi perdi ang guasad to nga gin anol gin dula atong previous nga proclamation kag lately siya na ang ginproklamar balik dira sa serbisyo bilang gobernador sang Negros Oriental si Governor Ruel Digamo. Action Hotline. Oy, happy Teachers Day ha sa tanan nga mga manunudlo sa bilog nga kalibutan no sa bilog nga pungsod Pilipinas. May mga maestra nga kabalukad diri nag-graduate sa aton sa Pilipinas pero subong didto na nagpadulong sa iban nga mga lugar no mga kapungsuran nga didto sila yan nagatudlo subong. Action Hotline. Kay timas dako-dako ang swelduhon sa mga teachers to mo. Diri sa aton sa Pilipinas hasta subong ang request no ang ginapangabay sang mga teachers duway gid gyapon mag-grant no inang dugang aumento sa ila sini nga sweldo. Action Hotline. Sa tanan nga mga manunudlo, happy Teachers Day. Why kita mo sa aton sini nalabutan ano man ang kurso, ano man ang imo profesyon, ano man ang imo bukasyon, ano man ang nalabutan mo nga success sa kabuhi, inatanan dako ang nag-contribute, dako ang nangin bahin sa aton kabuhi sang mga manunudlo nga mo ang nagbulig inculcate sa aton, nagbulig sa aton hatag sang kaalam, dapat hindi tagid ni sila pagkalimtan. Action Hotline. Mga teachers ko sang una dira sa Mulubulo Elementary School, dira sa Kawayan, sa Our Lady of Lourdes High School sa Manwa sang Candoni, no?
ang taga Fortress College sa Kabankalan, ang pila ka mga teachers naton sa una sa UNOR, o good morning sa inyo. Kabay pan nga mayo lang inyo kahimtangan, basing iban sini sa ila. Wala naman sining dutang luhaan, pero at least madumduman naton ang ila sini nangin kontribusyon sa aton nga kabuhi. Action Hotline. Hoy, way kita gakalipat gida sa pag-abi man pag-welcome sa aton sining nga magka-aksyon nga naga-monitor man karon nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad. Pagi sa Facebook kag YouTube, thank you so much sa inyo sini nga pagsakdag, pwede nyo gid ma-share and ma-like ang aton sini nga program. Action Hotline. Padala lang dira palihog ang inyong mga mensahe para at least aton ina gilayon nga mabasahan karon. No, nami pagid nga ma-share kag ma-like ninyo ang aton sining nga programa. Action Hotline. Sa gyapon aksyon artay hupon checking in until 9:30 in the morning. Action Hotline. Sa kay Doc Fernandok manawag kami dugay-dugay sa imo Doc. Kay maka-update lang kay naka-onboard na ko Doc sa Rigid. Action Hotline. Pero unahon ko lang ni Anay ho ang aton sining mga manunudlo bala bilang pagpasalamat, bilang pagkilala sa ila. Kay kabalo ka amuning tiyempo nga kilala ko naton, no? So nasiling ko na gani hindi tan sila hindi tan sila dapat pagkalimtan. Action endorsement ipadala ko na sa imo. Hindi tan sila dapat baliwalaon, no? Kay kabalo ka ini nga mga manunudlo isa ka profesyon, no? Isa ka profesyon ini nga sa tuod-tuod lang puwerte ka budlay. Puwerte ka budlay, no? Kung mangin maestro or maestra ka. Ang responsibilidad nga ara sa imo siniabaga. Can you imagine mga pagpanghangkat sa panahon? Ginabayan kita sa pandemic. Ang tiyempo sa pandemic actually, dito mo na-appreciate kung ano ka-importante ang trabaho sang isa ka teacher. Sang isa ka manunudlo nga nag-eskwela para sa sina nga profesyon. Hindi balasang tiyempo sa pandemic, especially nga nangin sa pampubliko nga mga eskwelahan during the time, ang pandemic ni amo gini ang nagpamuklat sang aton huna, no, kag mga matata kung ano ka-importante ang teachers, ano ka-importante ang manunudlo sa mga eskwelahan. Action Hotline. Ang iba niyang teachers ang pagkabig nila. Ang teacher na second parents sila. Kung kaisa sa tungkay pa pandemic, siguro bilin lang kabataan sa eskwelahan o pabayaan na dayon sila nga. Ay, ato to sa maestra, bala na to maestra siya to kung na, to ko ang ulo magbuhi karon. Action Hotline. Amo na kabudlay ang trabaho sa mga maestro kag maestra. Kag again suliton ko during the pandemic dira ta gina-appreciate kung ano sila kaimportante para sa pagtudlo kag sa alam sa aton kabataan. Kita niyo kung paano budlay, no? Mga modules sa kabataan tayo, di ta kabalugan ni magtudlo, no? Debla? Si ma'am kag si sir amo na kaimportante. Action Hotline. Karon nga World Teachers Day, dapat naton sila pasalamatan. Dapat naton sila abi-abihon kag apresyaron ang ila nangin kontribusyon bangod tanan kita ano ka man nga profesyon naglabay kagid sa kamot kag pagtudlo sang mga manunudlo. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero subong i-check ko abi diri sa DepEd Negros Occidental Division anong mga programs. I understand sa mga private schools, ang iya sa anak ko daw ay sila klase subong, may mga activities lang jutay. We have Sir Ian Arnold Arnaiz on the line. Sir Ian, ang DepEd spokesperson, diriya sa may area sang DepEd Negros Occidental. Sir Ian, how are you? Good morning. Happy Teachers Day. Salamat gid sa inyo nga mga manunudlo. Good morning, Action Art. Good morning sa tanan nagapamati sa subong aga sa imong programa. Salamat kid kag Happy Teachers Day sa tanan nato nga mga manunudlo around the world. Amo na gani siling ko nga kon nga pag tamyaw ka ina hindi lang diri sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan mga manunudlo nga ti dako gid ang nangin kabahin nga siling ko bisan sino man nga successful nga persona kag ano man nga sa isang profesyon
Why ka kalabot sini kun why gid hindi ka nanging kabahin na manunod sa kabuhi mo Sir Ayan? Yeah, Action Art, that is correct, no? Kay tungod na naging parte gid sang aton nga pag-eskwela ang aton nga mga teachers, kay tungod nga sila gid ang nag-facilitate, ang nagpatigayon nga kita maka-learn, makatuon, maka-build sang knowledge nga amo ang nagdulong sa aton sa kung diin man kita subong, especially sa mga professionals nga mga nakatapos gid. Amo na hasta ang aton nga mga pamatasan dako gid ang impluwensya sang aton mga manunudlo. So kadako sang ilang serbisyo sa ginobra sa aton sa pag-mold sa aton, sa pag-hone sa aton na mangin isa kita ka maayo nga tawo. That is why nga ginapasalamatan dagid ang mga manunod daton for their dedication, for their hard work, and for their sacrifices nga tungod sini nangin masking paano nanging maayo nga kalibutan ng atong ginaistaran. Aha. Sir, there is a Negros with this occasion or with this celebration, ano mga activities tayo inline, sinisar? Well, actually, kay tungod, if you talk about the Division of Negros Occidental Action Art, no, medyo malapad-lapad inyo. So, mabudlay sa amon, ang magtililipon sa inyong mga maestra, 12,000 sila kabilog, Sus! sa isa ka venue para maghatag sa isa ka dako nga programa. So, ang kada district, ang kada eskwelahan, may kanya-kanya sila nga mga programa. Pero diri sa Division of Negros Occidental, may ara kita duha. May subong nga aga, may ara kita virtual nga activity, pero hindi siya live streaming. Ara niya siya sa Facebook page ang aton nga DepEd tayo Youth Formation. Kaya tungod hindi ginorganisar sang aton nga mga student leaders sa aton nga SSG. Medyo subo lang ang pagplano kaysa nagligad si Manala nga sila ging pang-elect as federated officers, pero masing paano nakapatigayon sila sa isa ka virtual program. Ang ilang pinaka-highlight ni Jay ang second year ng Guro Galaw, the dance showdown ng mga videos ang aton ng mga teachers. Last year, pitolan na ka-entry, subong nag-16 na ka-entry. Wow. So, kay tungod na siguro sa kahidlaw man sa mga manunodlo nga magsaot-saot, at damo sa ilang nag-indra from the different districts. Grupo-grupo, di sila nga mga teachers. Pero karon sa hapon, Action Art, may ara kita face-to-face dira sa Bacolod, hatagan nato niya pasidungog ang aton na mga retirables, ang mga manug-retire na nga mga teachers, kag ang mga mahatag kita service awards sa mga nakalabot sa mga milestones, 25, 20 years, 30 years, etc. etc. Very good. Pero limited lang ini ang face-to-face kay ini ang attendance kay tungod nga why man tadako gid na venue. So around 150 representative lang ang makadto kay para magbaton sang ilang mga awards. Okay. So late in the afternoon siya or in the afternoon? After lunch amo na siya nga na face-to-face, no? I see. So, pero on separate nga mga schools, may ara sila kaugalingon nga mga activities man, sir. Why? May klase subong, sir? Well, actually, hindi man siya holiday, hindi man ang Teacher's Day. Pero kahit tungod sa may mga programa na sila usually aral lang mga bata sa eskwelahan for the activity, pero why naging man niya formal classes na subong nga adlaw. Aha. So, ang nami, pag-itsining nga balita, siling ko tani, under the leadership of the new DepEd Secretary, siling ko, nami ipagita ni, kung may announcement nga by 2023, may dugang nga sweldo, galing kay Daway madala sa inyo ito nga gin-propose nga budget, sir, no? Well, medyo na-explikar naman to sa atong secretary, sa Vice President, no, nga medyo mabudlay gid ang magpa-increase pa kay bangod ng ang rason sa dito amo ang madulaan na gid sa mga manunudlo ang ato ng mga private schools. Pero kung lantawon sa na, it's not that simple lang ang paglantaw sa macroeconomic, no? Magpasaka ka sa diri nga sektor, may mamangayo gid man pasaka sa iba naman nga sektor kung hindi kaya sang aton collection sang aton na mga nagka-collect sang kwarta sang gobyerno, basta hindi makaya nila ang ina nga mga nga demand sang sweldo, so medyo mabudlay-budlay niya sa gobyerno. So we have to understand that also. That is why nga kung nadumduman nato ng the past two administrations, Aquino and the Duterte administration, may mga increase gid man naging patigayon, pero in installment, no?
apat ka installment, apat ka tuig kay bangod na hindi matingob, hindi maisa lang kabagsakan kay medyo madako-dako ina nga demand for the government para mag-source ng fund na kinanglanon for that. Aha. So in behalf of our new installed nga, hindi bala sir, mag-usubong no, aton sining taga-pamuno na sa DepEd Negros Occidental Division? Yeah, we have a new superintendent in the person of Sir Anthony Liobet. Hindi na siya bago sa amon kay bangod na 7 years ago or 6 years ago, dira na siya naghalin as OIC superintendent man. Okay. Prior siya nag-OIC superintendent, naging assistant superintendent man siya sa Negros Occidental. So kumbaga, homecoming lang ni Sir Liobet, ang pagbalik niya lang so amo na nga medyo hindi naman siya panibago sa amon, although it's a new role yes mo kay full-fledged superintendent ng Gidrasang Division of Negros Occidental. So bali ang ginbusla na gani sino sir? Si Ma'am Marcet Sabaluca, who is now ara sa Sagay Division. Okay, sa Sagay Division na sa gin-transfer. Yes sir, this is a mandatory transfer nila every 3 years, no? There is a DepEd order that requires them na mag-reshuffling every 3 years, the same way sa mga regional directors, tapos sa mga principal naton, mga district supervisors, every 5 years naman niya ang ila reshuffling. Okay. So, anyway, nanong mensahe, may naging padala ang aton sinitag pamuno subong sa DepEd Negros Occidental Division sa mga teachers all over Negros? Though I ka prepare some video sir or whatsoever, pero later on definitely mahambal din na siya through the virtual program and the face-to-face program later this afternoon. Pero sir, itugang ko lang kaya before we end this interview, yes, sir, na ang ining pagpasidungog sa mga maestra extended pa niya siya until the end of the month, no? Okay. Kaya ginahimo na mo na the whole October Teachers Month. May ara kita sang teacher, ikaw na, a tribute to educator champions. Kay tungod na ginahatagan naton recognition ng aton na division, gahatag recognition sa aton mga teachers who performed outstandingly during the past school year. So, tanan na nga mga teacher 1 to ano man sila nga teacher, ano man sila master teacher, man sila head teacher, man sila ginahatagan sila recognition. Wow. Pero that will happen by the end of the month. And it's face-to-face recognition ceremony. Wow, very good. So congratulations to those nga halatagan no sa sining award. Again, I salute all of you and keep up the good work. Salamat gid sa inyong mga teachers nga siling ko gani bisan kami diri ay kami nakalabot sa sining sa isang trabaho kung hindi paagi sa inyo. By the way, i-grab ko lang ni opportunity ari ka na gid man sir. Ayan, November 2 na, full implementation ng face-to-face classes. For now, sir, ang mga preparation tasbong? Well, actually, sir, though, kumbaga, ang kung anong kakatabo, subong that's already a preview of the full face-to-face. Damo na nagka-full face-to-face sa Admon, subong. Okay. Except nagka 4 days lang sila, anay, no? Especially the small schools, kitungod na ang number of students nila is just enough for the number of classrooms nga ara sa ila. May enough teachers man sila. Hindi nga mga eskwela na mga ara ko usually sa mga uplands na kundi mga tag-18 lang, 15 o kung 20 lang ila estudyante kada section or kada grade level. Ang ato na problema by November are the big schools, especially those nga nag-increase kitang population nila, kay bangod ang ila resources, ila classrooms, ila teachers are not that enough. Kaysa subong pa lang nga nag-shifting sila, nga nag-blended learning sila. Though it's as if na 100% na kay, for example, kay kung mag 50% ka, ang Ay, nawagtang. Alas 8:27 na. Action Hotline. May mga hindi lang gali sining adlaw ni no ang celebration, may mga awarding actually sila ngay muon no sining nga bulan sa October, basi kon last week kuno himuon ina. Sir, sorry na utod ang linya naton. that is okay lang, sir. You were saying kay na? Ang problem namon, ang nakita nato na existing gid no, sa subong pa lang nga
50%, ang mga big schools naton, do matyagan nila do 100% full capacity niya sila. Kaya masking 50%, galabot na ang ila estudyante per section 35 kabilog. Di kung 100% mo na sila, that would mean 70 na kabata sa isa ka section. Okay. Ang problem sila, hindi nato na mapaigo sa isa lang ka classroom, kay bangod na ang classroom ginubra para tala sa 45 lang tani ka estudyante. Okay. Ang matabo sila, medyo mabudlay ang full capacity by November for them because of the lack of classrooms. Kasi syempre kulang man na sa mga teachers. So most probably, kahit tungod na acceptable naman niya ang blended learning, they will opt for that until nga malabutan sila sa bago naman ng mga classrooms. Okay. Otherwise, wala sang quality education na makuha ang isa kasi 10 ka bata nga nagatirindogon sa isa ka classroom, nga kagaw-dyaho, etc. etc. Correct. Hindi man na malawg-lawg, subong niya mo nakadamo. Bisan guro mabutang ka pa na sang public address system, kudlay mo ginasar nga tuluan tanan na mo nakadamo. Well, nang ginaubra sa ibang subong, nagbakal na sila niya sang lapel microphone with the portable speaker na ginatakod nila sa hawak nila. Ay, abaw! Pero galing kay Timaskin na may amo kasi na given the hindi conducive ang environment for learning kung amo na siyang sitwasyon. Correct. May isa kita ka school gani sir nga subong 50% lang sila no, shifting sila. May isa sila ka grade level nga limagid ang excess nila nga wala classrooms. Gimbutang nila tanan sa isa lang ka covered court. Just imagine nga 5 ka klase sa isa ka covered court nga wala mga division. Nagasinamuay ang istoryahanay dira kung paano pa ina. So that is the reason why nga kung ibuta mo pag niya siya sa full capacity, hindi mo na siya may tsindihan kung anong matabo siya sa ila. Correct. So ako na sa mga dilemma nila supong when coming November. Pero amo na they are already deciding nga medyo ma-stay put sila sa blended learning para lang maakomodar kag mahatagan sang insaktong maskin paano mahatagan sang insaktong edukasyon ng ating mga kabataan. Yes, sir. So, maki-update kami sinayang topic no kag sina nga development on the sa malapit na no kung nagilapit ng November tung full implementation sang face-to-face classes. So, note, Sir Ayan, salamat gid kagagen, salamat gid sa inyong mga teachers and happy Teachers Day. Maradamo man nga salamat Action Art ug mayong aga sa liwat. Action Hotline. Amo na nga siling ko ang pagdayaw naton sa tanan nga mga manunudlo, no, mga teachers nga nagapangabudlay. Kung kaysa do hindi naton gid ma-appreciate ang ilan ang contribution. Pero kung makita mo, like for example, ang isa gid nga saludo ko sa mga manunudlo nga na-assign sa mga far-flung areas. Ila ba lang mga teachers nga nagalakbay, nagalakat pa sa pila ka oras, bayaan ang iya sini pamilya, ang iya panimalay, para lang nga magtiner sa isa ka komunidad, barangay, mandira, nga dira may eskwelahan. Damo ko sila nakilala. Nga dira sila, nagatiner for the whole week. Lunes ang aga mataklad, or yung iban Sunday in the afternoon, mataklad sa bukid, ang iba nagasakay sa kabayo, may lang gani kung may kabayo ka. O kung wala, di malakat kagid nga manunudlo, sa taklaron pangadalanon, makadto dito sa eskwelahan mo, may ara kaugalingon sila itong ano ginatiniran, and madulhog Friday afternoon. Or iban Saturday morning. Tiyan mo na siyang kabudlayan, isang mga manunudlo, nga dapat naton apresyaron, pasalamatan, ini sila tanan. Mayarangin man, hindi man perfecto, hindi man tanan nga maestro ka maestra mayo. Mayara man mga maestro kung kaisaya nga maestra nga daw tamaran, may magtudlo mo, no? Gusto ko nga may prangka sina, no? Kaya hindi ko ya gusto nga tanan na gid lang sila bising ganun mo nga, tanan nga maestro, mayugid, maestra mayugid. May mga maestra gin man, nga kung kaisa makita mo nga daw ay man ga-perform sa trabaho, but nevertheless, that is not my point, no? Ini nga okasyon, ini subong nga selebrasyon ang World Teachers Day, pagkilala
sa ila ng inkontribusyon sa paghatag kaalam sa publiko. In general, the profession of a teacher, amo ni siya ang pinaka-noble. Ang nakita ko gid, no? Personally, nga nakabulig para mag-mold, para magtudlo, mag-inculcate, tanan, mag-educate sa kabataan naton. Agod nga, ang ila sila nga mangin misyon, mangin responsable, mangin maayo, nga individual ang ila matudloan sa ulihi. Ti kung may malapit ka dira nga maestra, o makilala ka dira, nga maestra mo during elementary days, even sang daycare ka, sang kinder ka, basi masugata mo siya. Or basi may kontak ka siya. Tawgi, personally kadtoi, kung lapit, masugata mo, tamyawa siya sang World Teachers Day, kag libre man, no, ang paghambal sang salamat gid or thank you, pero this is the way nga pwede naton himuon agod pasalamatan ining mga manunod. Action Hotline. Diba? Ang imo manunudlo nga masugata mo kang mapasalamatan mo, asta na lang nga madula sa kalibutan, sige-sige man ning selebrasyon sa World Teachers Day, pero nakita niya siling niya, produkto ko ina. Ina nga bata subong, kung ano man ang nalabutan niya, ano man ang iya sining nga trabaho, estudyante ko ina. Sang elementary or high school or college. Proud ng imo teacher, tutuod lang. Makasugata ka sa maestra mo. May maestra ko gani, si Ma'am Fabiana, no? Nonato. Sardon Nonato. Abi mo si Ma'am Nonato, sing una, birthday niya gani, ang gusto niya nga i-gift sa iya, kuya, no? Presensya ko lang ang makadto sa birthday niya, but sorry ginanay, wagi ko nakakadto because ang atong trabaho. Action Hotline. Pero again, isa ni sa mga paborito ko mga maestra si unay. Si Nanay Fabiana Sardon Nonato. Ti subong medyo may problema, do hindi siya masyado kakita gid, pero naga-monitor gid siya adlaw-adlaw. Ti sa kay Inday Juna, kindly regards, and again, pakalabot na da ang akong pagpasalamat sa iya sa magintudlo ni siguna sa akon, no? Sila ni Ma'am Esther Dilaraga, amo na siguna sila ni Ma'am Baris Itabag, amo na mga manunudlo ko siguna sila ni Sir Arman de Guzman, ginilabutan ko pa na siguna, no? Si Sir Mamirto, ang ila sininga amay. Action Hotline. Si Ma'am Leonela Soriano, the principal of Our Lady of Lourdes High School, and the rest sang mga maestra kag maestro dira, no, sa Our Lady of Lourdes or Our Lady of Lourdes High School. Keep up the good work, kag thank you and thank you sa inyo tanan-tanan. Action Hotline. Hindi ko man kamo maisa-isa, pero kung ikaw maestra o kung maestro nga nagamonitor karon nga aga, today is your day. Kag ang amon mensahe sa inyo, Happy Teachers Day, kag salamat sa inyong tanan. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara.
The energy's rising, voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay bas kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo gid salamat sa inyo nga nga ma'am na kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising, voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard.
When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by human. Ginpadala nyo nga mensahe, pagkarunan tayo na dugay-dugay, ha? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Happy birthday gali sa kay Sir Benji Orot, ang SB Secretary dira sa Banwasang Kanduni, no? Thank you gida. Panamyaw rin kay Sir John Perido and the rest sang mga staff dira sa SP, mga miyembro sang SP kag of course or SB, no? Sanggunayang bayan sa Banwasang Kanduni. Sir Benji Orot, happy birthday sa imo. Action Hotline! Ano maning natabo parti sa luto, no? Ang latest update subong hugin post few minutes ago, kundi 433 ang nagdaog to sa 236 million grand luto jackpot. Madumduman yung kundi nanging kontrobersyal ini kay kanamo-damo sa nagdalaog. Yawer ang pinaka-latest subong malibog pagid ang bagul mo kay may isa ya ka-claimant nga nagkanto sa PCSO ang iyaya na kwan ihado bit-bit nga ticket duha. Duha ya ka ticket ang nagdaog, meaning ang pag-analisa diri sa taga PCSO nga dubling itayan niya kabasi nagsala abiyan nagsala sa bla. Ti araw-araw tang hindi man pwede guro magbayad kung ibalaan mo na nga duway ang inbayaran mo nga ticket, di ba? Action Hotline! Yang gwa siniho, ang latest update, duwaya ang winning ticket nga gunauyatan sang isa diri ka winner kag ang iya sininga nadagan kay ti dividendo mong tunga-tungaon sa ilang nga 433. Lapit iya isa kami more than 1 million, sobra isa ka milyon niya nagkuha nga premyo. Ang nabilin dito nga 431 kay ti mga balka 433 aduwayang iya mo nga winning ticket. Ang nabilin to ya titag 545,245 pesos ang gindag-an nila. Mga sobra man to nga sa milyon. Action Hotline! Ano nga pagkaimtang nga nag-amuning sa PCSO? Kagabi do may interview si Action Marlon Partis. Grabe man yung PCSO. Ang saluto, no? Action Hotline! Kapakaronan na balaya dugay-dugay. Now, ari sa aton pagpangalagad karon nga aga because ini kahapon balita ni and then experienced during Monday to lang ang pag-ulan-ulan nga puwerte ang pagdamol sang ulan. And then naobserbahan kag liwat nga may mga pagbaha di sa Bacolod. Now ari ay actually may mga hadol na, may mga ginahimo na subong nga action because there was a recommendation and a meeting sa Mayor Albi para sa short-term and long-term solution sa baha.
Now, ara ang DPWH, I understand, and the rest sa mga departamento nga magabulig sang kampanya. Pero diin nga mga areas di ang unahon gid, to be specific, kag anong himuon sini kay pag-intindi ko may ara iya sa mga drainage system, nga daw ay galangot lang iya sa DPWH, kag iya sang Bacolod City. Ano ang mga makabig naton priorities gid nga himuon subong? Now, kag anong mangin part diri sang taga-DRRI mo? Initially, may mga ginpalayag na di si Dr. Ana Maria Laarni Punan, pero gusto ko siya balikan karon nga aga. Online sa hotline. Kung balasan o gin mong pisaning ila sining programa kag trabaho diri. Doc, how are you? Good morning sa Action Art. Welcome sa Action Hotline. Good morning, Mark. Aha. Salamat gid sa time, Doc. Doc, kabalugig ko no nga tiamo gini ang isa sa mga priorities ginatagan man ni Mayor Albi Gilayon sang pag-akto nga nag-meeting kamo gani, and then may mga short and long-term solution. Pero subong, Doc, ano gid ang hingagawon kag saan umpisahan, Doc, ining trabaho? Okay, yesterday morning, we had a meeting with Mayor, so we identified the cause of flooding, no, kahapon. So, ang isang is because we have a moderate to heavy rainfall at that time, mga 1:30 to 2 o'clock to 2:30. So, within 1.5 hours, so, rumulak sang ulan, dako din man sa volume. So, we have identified areas, no, although kung may ara pa kamuda nga na, ano, you can call, you can message us or the PIO, so that we can also see that those areas nga wala naman pa yan na-identify. Okay. But yesterday, we identified 22 areas here in Bacolod City nga doon kami lang daw nagka-problema. Aha. Although ang aton level of water is from 0.5 to 2 feet, 0.5 feet to 2 feet. Ang 2 feet, amo na siyang pinakataas ta. Ang the rest, mga 0.5 man lang or 6 centimeters. Okay. So, nakita na mo with the city office, DPWH, kami man ngay naglikot kami, we have the findings na yesterday kasi nag-meeting kami kung tanawon anong cause. So mostly, ang aton kalabanan din na cause is that the existing outflow drainage system, hindi siya hindi siya pagwa ng tubig na damo because may ara kita nga mga manhole na kagamay sa inlet. So, ang aton ang recommendation sa aton City Engineer's Office is to maximize the opening of the manhole by na siyang short-term plan na i-maximize ang drainage. So nakita sa mga manhole natin, gamay ang buho, no PVC lang naman ang gamay. Oy. So, ang tubig, dako volume, makapanahon siya, however, hindi mo na ang kadasig. Okay. So kung nanot within 2 hours, nag-subside na mostly ang mga tubig. Aha. So, they have a recommendation na i-stand siya ng steel grating. Doon naman yung sa unang ato mga manhole nung may, kabilya. Yun. However, ang problema sa to, may may ginapangawat, di ba? That's why ginisla na nila sa semento. Okay. Na hindi sa makuha. However, amo naman na siya ang downside niya. Na kung magkatubol yung tubig, hindi siya So, they are evaluating the design capacity of the existing outflow of drainage system sa city. Kaya mostly amo na nakita natin. Okay. So may isa man, ang major na mo na nakita, diri sa SM City, kay may ara gina the project actually ang DPWH, which will be started in 2023 pa. Amo na siyang long-term. Kaya ini siyang mga problema sa downtown, kung yung notice nyo, sang mandate, damo-damo na nag-flooded sa downtown. So, may ara proposal ang nga to make a diversion channel. Pero sa 2023 pa, that is the long term. Okay. Kaya na siya maka-address na siya sa problema sa din sa downtown. Kita baluman ta nga nga tubig sa downtown, nakadto na siya sa Bradco mo. Aha. Diba? So kung may ara na diversion channel nga mga ubra ang DPWH next year pa ang so ma-address actually ang kalabanan nga ng problema sa din sa downtown sa mga central market, sa Lacson, kaya dito na tanan ang outflow natin. Aha.
Pero ano ang matabo sini Dok within sini nga bulan sa October? Outright may ara ka mo himuon na nga pagkalkal, Yes, pag-ilis sini? Yes. Ang isa pa namon na nakita abiyan ng mga basura kay ang istorya namon dito kagapon sa mga city engineers masigamay na nga basura mag-close siya sang isa ka buko dira. Nakuha na siya ng problema. So ano man namon ngayon namon bulig ang atong mga vendors, especially sa Central Market at sa iba na lugar kag ang aton mga community kung may makita sila nga nawigatabon sa mga buko. Pwede i-ano nila. I-dispose properly ang ilang garbage sa mga vendors. Okay. Ang atong mga iba na mga people of Bacolod nga aran sa Central Market or sa aton nga iban pa nga establishment. Kaya kung pwede, hindi sila mag-dispose ng ilang garbage na mga buko wala sa atong drainage. Kaya kami gadiklaging kami actually sa market weekly. Kung depende sa request, no? So, ang problema, pagtapos naman diklag, may mga boy na naman basura. So, kung makita ninyo, ginatagaan mo naman pictures ang sa PIO, daan nyo makita kung anong mga basura makita naman. Mga plastic, mga mineral water na tulagdan, kung na nilang. So, daklag, hindi siya madala kung mandami. So, dakwas man siya sa dasig na sa tubig. Aha. So, kay since nga ginasigisigi nyo man weekly, magani ang siling mo pagpanghawan sa mga drainage sa merkado. Pero along sa mga streets nga may mga pagbaha, bali ano ni Doc, luwas sa diklaging, pangbuksan ni liwat, panglantawon ni, inspeksyonon liwat ning mga lugar? Yes, oo. So, yung isa-isa din na nila, so amo na mostly ang ang ato gid problema ng manhole. Tapos may ara man tama yung mga construction na ongoing ko na notice niyo sa mga dalanon ka. Pwede mo sa mag-post ang sa aton drainage. Mga balas-bala na matulod or kita ang aton na mga tamburong wala pa na siya gaangon kaya syempre ginaubra pa. So amo na siya gitang isa-isa ni namon kung hapon ang na-identified sa bala ng mga areas. Okay. So bali may bastante ka man daw ma-request ka sang dugang sining declogging team because ang short term nga daw target i-solusyon dayon. Nang istorya na namon si Mayor, he also assure us na makahatag siya sang additional personnel to do the declogging. Kaya kung na-existing lang namon, hindi kami so we have to have at least 2 or 3 teams. Subong isa lang ka team ang gagawa because we have only 8 for the for the flood control. So nakadugang okay na to si Mayor naka-assure na sa among tao. That is only for the short term, no? Una na siya nga himuon gid kay ting long term niya dako ni nga pundong kinanglanon dok mo. Yes, so. Maski ang mga ni siya action art ang mga construction of additional main drainage wala. Kag sa mga design ang kwan kinahanglan ta pa ni budget hindi man na natin madali-dali kay kinahanglan damo pa na proseso ng obrahon para makaobra kita. I see. So mga pila ka team ang gin-request kay Mayor, additional ni sa declogging team Doc? Additional 2 teams. Ang isa ka team pila ng komposisyon niya? Mga 5 to 8. 5 to 8. Kabalo ka, hindi lahog ni kung declogging team kakagapin pa kung mag-declog kaya nga sa palibot sa merkado. Nagligad siling gani ni Sir Aaron Baez, Executive Assistant Aaron Baez, may mga nadiskubriyan pa sila yung halin dito sa mga higko sa mga establishmento komersyal nga ginarekta lang sa buho sa drainage to Yes, so we have to inform siguro ng aton sa sanitation to to inspect that mga building. Kay kaluoy man sa among tawo nga hindi lang yung basura, may lagi na sugata. Correct. Hindi mga pagsipahin ko sa halin sa aton mga Yes. So, ang inyo ginahadol subong is part of that operation na or lain pa giniya? Hello, Doc. Alas 9:07 na. Action Hotline! Abaha niya, hindi ni siya bag-ulam mo. Perennial problem na ini. Damo, actually, mga reklamo. Galing kaya mo na bla. Siling ko ang long-term solution sini. Kapin pagid, guro ma-plastar gining Bacolod nga kung may mga development nga himuon, may mga patindog nga mga buildings, dapat i-make sure ni kay may ara iban yung
may mga waterways nga nagasakop sang luti nila, ti kung tampukan ganin na ti kalamay gid. Ang tubig way na sang agyan, ang kwan sina, ang matabo, mangita na siyang nalubuan nga lugar nga dito siya, maagi. Tinglain sila kay nagatumpok ni siya kung kaisa ang lala pagid. Kay bangon way na siya agyan, kag ang tanan halos ining mga kuan bla simintado na ang palibot. At dito gid siya malabay sa drainage. Dok, sorry ginautod ang aton linya. Hello, Doc? Yes, sir. Sorry ginautod linya naton. So bali subong ginaasikaso na ni siya ang sa short term. Bali maumpisa na kamo sa nung targets ni Doc. Actually, sir, right after kahapon, nag-umpisa na kami sa mga area nga may problema. Ginumpisa na dayon ang pagdiklag. Yes, sir. Aha. So anyway, makuha na kami, mamonitor na kami kung ano ginman na kay sigurado ko hindi lang ning 22 kung may mga areas nga way pa maka-report sa inyong mga barangay officials, most likely maga-increase pa nimo. Yes, sir. May ara na gani actually ng lubang. Aha. Ate, sige. Doc, salamat gid anyway sa time nga ginatag karon nga aga. Okay, sir. Thank you, sir, for the opportunity. Salamat. Hadol to si Doc Pornan sumong no, sa iya sining nga office. Pero ang ako lang mo ni kay ang problema sa baha hindi lang niya subong, no? Damo ni siyang pila na ka tinuig nga ginareklamo ini barangay for the ho. Sa harap na si Action Friends kung una nagatiner, halos kada magulan ni ekspektaron mo nga kung nagasapatos kaya, halimbawa nagaling ka sa balay mo, dra kabi sa barangay 4 nga nanubuan nga way sa nagalabay nga trisikad, mga e-trike, hindi mo man pwede ubog kung nagdalom na gid katama. Maobligar kaya bit-bit ka kuan mo, kasapatos mo kang magtabok sa tubig baha. Ti may mga negosyong ginpatukod nga nagpunong ang ila sining nga mga pader nga mo tani ang alagyan sang tubig. Action Hotline! Iniya gusto niya, kung ako yung maglantaw, dapat ang solusyon diri mangin komprehensibo. Kag kung mayara pa sang bag-o nga tukuron sa Bacolod City, nga mga proyekto o kung mga buildings, kay hindi mo man iya mapunggan karon kung may nagbakal kaluti nga kayuhon niya. No, ang iya sini nga luti da, kag i-improve yaman, patindugan niya building, sino abi makapugong sina. Pero I mean, ang baha niya apektado halin sa negosyo. O, tanan nga mga tawo kon nagapauli ka nga mataymingan mo nga kadalom sa tubig, pati di pasay nga sa lakyan, nagauntat biyahe. Action Hotline! O, tiamo na mga sirkumstansya nga dala sini. Ti kabay pa nga subong ara man ang opisina ni Congressman Greg, mabuligan mapunduhan sang dako para sa 2023 ang long-term solution sina isa lang bla kaagi, no? Isa lang kaagi nga kung may ara ka sang correct komprehensibo nga flood control program kag paano mapaayo ang drainage system sa Bacolod na isahon mo lang nakaagi mo, hindi man na yung kadatuig may kaiuhon ka kundi ang guwa sinapigaw nga study. Action Hotline! Kay kun ang imo proyekto kung matapos halimbawa makumpleto na kag may baha gyapon meaning hindi na mo nang solusyon, di ba? Kanugon sa kwarta mo. Isahon na lang bla inang punduhan sa gusto tun-an dira technically may engineering study nanong himuon dira nga maplastar sa gusto kay ti karon di niya madala, hindi niya magwanta sa diklaging lang. Dugangan pagit sa mapasaway dira nga nagaula sa basura nga magpunong da kundi halos siya kada bulan ko naginulan kag nagpunong tong basura karon kag nagdamol dito ang sa idalom nagsulod abi sa imburnal kon sa waterways ano mo na karon ang ungwa diri sang diklaging team all year round kung may ulan all year round man yang suhot nila to sa mga drainage system ta. Action Hotline! Na amo na kakinanglan komprehensibo. Ina ba lang paghimo mo sa program
punduan bisan dako man dirang kinanglanon, mabuligay ang DPWH, upod diri sa City Engineers Office, mahimo sang technical study, engineering study, para isa na lang, ngayon ang husto bala magtinabuay ang inyong mga links ang drainage system sang DPWH sa national, kag diri sa lokal nga husto man, diri ka lang nakakita sa drainage system sa Bacolod mo, nga instead nga kundi drama tani makita mo na agatig-tiyog bla, nga siling mo maghagunos ang tubig pa idalom to nga nagagawa sa drainage system, diri sa aton nga baliskad. Kay sa manhole mismo, dira ga alimbukad, ga alsa iya, gatimbuok iya ang kwanda, ang hagunos ang tubig. Action Hotline! Ay, pwerte, ini nga problema siling ko, political will and of course, inang husto nga pagpatuman. Kay useless ka, can you imagine kung budgeta naman ni, punduhan mo naman, tiyang city nga daan sumong limitadong pundo. O punduhan mo para sa additional nga declogging team, ibisan pila pagro ka truck nga tao hakuton mo dakon amo manigyapon ang drainage system nga naga-exister. Believe you me daw, magtupa tudong ulan amo managyapon, baha managyapon, kay ti hindi man makasustener iya mo nga makapagwa ang tubig. Action Hotline! O makapagwa sa tubig ang drainage system. Ti kinahanglan kung ini short term pa lang kay luya kuan na malang last quarter na malang kita, pero hopefully by February or January, February, March sa first quarter next year, may pondo nga maplastar gid ang husto iya nga program, drainage system plan, agod nga hindi na ni magsigi, no? Kay ang sea level nga naan sumong do nagataas, no? Magtaob gani ga sinulod sa makasapaan, ti amo na ang dapat na pagidalungan. Action Hotline! Damo sa may improvement pag na magasulod sa Bacolod ni mga buildings. O kung magpunong pag na sa mga waterways o kung sa mga sapa ang gilagyan ka tubig karon da kundi nugon gyapon sa proyekto kinahanglan niya ini sila ang mga nagapatukod nga mga tag-iyaman sang lote, mga negosyante. Dapat siguro hindi pwede nga kung mapatukod gid isang building mo, dulaon mo panason mo kay imo man lote ang mga waterways. Dapat guro mo na mga kasuguan nga panumdumon, no? Kag i-plastar sang mga miyembro naton sa Kongreso. Halin kay ti kung kaysa lain man yan dumduman kag priority nila to. Action Hotline! Amo na siya kay kon may pagbaha, lantawab lang mga subdivision, bisan anok nami isang balay mo sa subdivision, kung kada ulan tagatuhod ang tubig sa imo nada kagid. Kay bisan pagwa mo sa lakyan mo, kada gani magbubong ulan tudo, ginakulbaan ka kay basi magdalom ang tubig, kag malabot ang makina. Action Hotline! Oh. Bisan ano pa ka nami, balay mo kisa kung perting binaha da. Problema amo ganing suggestion ko kasi kung magbakal ka, magkuha ka sang lote, patindugan sa balay mo, number one mo gini-consider nga wala ginabaha ang lugar. Na kay gisa uli, kung ninali hindi ka hindi mo mabalaan, kag mabakal mo na patindugan mo na balay karon, kag ang imo sulod balay ka na binaha, sinulod to mga labnang o kunano to, mga tubig, ano abi naman, mga pati ng imo sini kagamitan sulod balay to, kalaguba ka na magtupa ang madamol nga ulan. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si Bong. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Ay, siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa
paglaong kag always kamo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nahuya ako magulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Apin mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa abibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapang laba ko, bantayan niyo gid yang mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basis ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gid daw. Nakabudla gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang ako makulang. May pigado tas kay Rotero, Teresita Mirasol kag Jean Ruego, si Jose Erson Lapinig, Junio ga monitorman, Marilo Travilla Catinoy kag Jirel Gadudo. Salamat gid sa inyo Sir Milili Oligo, Novi Magapan dira sa area sang DSB, no? Morning man Jinky Jalagdon kag Angel Imnasi Jr., Vicente Gatilugo kag Junel Bibuso. Salamat gid si Ana Sinoro ga monitorman, Ela Natibuok Ihina, si Ruby Fulhincio, Mary Ann Efren kag Inday Joy, Ryan Moyko, salamat man. Pakigreet man sa ila ni Papa kuno Anamar Gabutiro. Salamat gid kay Edith Biasca. Happy Maskara siling niya halin sa Tokyo, Japan. Ed Bangkaya kag Leonela Lidesma. Thank you da sa inyo kay Kas Mark Imar, good morning dira no sa inyo ni Inday Hani. Eunice sa Valdemar Ravina, may line kag Anamar Gabutiro. Thank you. Ara man ga monitor ho. May katamyaw di sa teachers kay ina. Si Jean Hisulgon, si brother niya kuno Susano Hisulgon. Morning. Peroy Rotani Jan. Morning. Kag Francisco Guangco Marcila Barcelona. Thank you gida. Nining Mugar sa Bago City. Mati man siya. Happy Teacher's Day to all the teachers, especially sinablos niya si Maria Teresa Malaka, naga-monitor man, no? Tanan nga mga kuana sa Inayawan Central Elementary School, ginatamyaw gid sang Happy Teacher's Day. Ma'am Vanessa Mayo, good morning, ma'am. Action Hotline! Why nagid tiyempo. Sir Alex Montesa, may nga aga magali sa imo kag Roseni Saison. Ang aton sining pagpangalagad, no, karon iyang Miyerkules, ginupdan kita ni Akson Nelmar Madera sa technical side, back up si Akson Christian James Binares kag Akson Dorel Cabato. Ako naman Akson Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Akson sa Bacolod Aksyon Radio.